Sa sinigation, magabasa kita sa palatukuran sa atong manugambal. Ginapakabay ko kamo sa pag-abri sa ninyo nga balaan nga makita ini sa Jeremiah 18 verse 1 to 11. Sa atong ka Bible, makita siya sa 844, page 844. Jeremiah 18 verse 1 to 11. Basa mo ta sangtungan. Si Jeremiah sa balay sang maninihon. Ang Ginoo nagsiling sa akon, dulog ka sa balay sang maninihon. Kag dito ihatag ko sa imo ang akon inugambal. Gani nagkadto ako dito kag nakita ko ang maninihon nga nagaobra sa iya alilin. Kun ang luna nga suludlan nga iya ginhimo hindi maayo ang korte, ginkuha niya ang luna kag ginhimo nga iban nga suludlan. Verse 5. Dayon ang Ginoo nagsiling sa akon, wala bala ako sa kinamatalo sa paghimo sa inyo mga tawo sa Israel subong sa ginhimo sa maninihon sa lunang. Yara kamo sa akon mga kamot, subong sa lunang sa mga kamot sa maninihon. Kung magasiling ako sa bisan ano nga diol nga ako batakon ukon paubuson ukon laglagon ang bisan ano nga pungsod ukon ginhalian. Kag ko ina nga pungsod magbiya sa niya kalautan, hindi ko pagimuon ang akong ginsiling. Verse 9. Sa baylo, kung ako nagsiling nga akong ipasad kag patindugon ang bisan ano nga pungsod o kung ginhalian. Kag kon ina nga pungsod wala nagatuman sa akon kag nagahimo simulaot, hindi ko paghimuon ang akon ginsiling. Verse 11. Ganit karon singgana ang mga tawo sa Joda kag sa Jerusalem nga nagahimo ako sa mga plano batok sa ila, kag nagahanda ako sa pagsilot sa ila. Singgana sila nga utatan na nila ang pagpangabuhi sa malaot, sa pagbaylo sa nila mga paginawi, kag sa mga buta nga ila ginahimo. Dalawan ang Ginoo sa mga pulong nga atong ipasa sa sinigation, pakabenta si Pastor God sa